The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Akson Marlon Hinovia, ako naman Akson Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Action Firing Line. Action Firing Line. Karon iya nga gabi Setyembre 14 kun Miyerkules kita nga presentation. Ikadua kita nga Miyerkules sa ikasyam nga bulan. Action Firing Line. 102 kadlaw pa bago mag-abot ang adlaw sang Pasko pero balita subong. No nga mismo gina-confirm dito sa national na grabe maning kabuhay pa ganito kung sa karaya pagkadugay pa ganito sang Christmas Day pero subong ang mga preparasyon ang mga balaklon para iya sa Noche Buena ay ang presyo nagtaas na tialangan man nga Setyembre palang subong mamalaklon ka na imo iya. Action Firing Line. Hindi ayan magkarapan o sing iban silang ingredient nga osaron mo. Pero kung ang mga produkto siguro nga mabakal mo nga pwede maglawig until December, di pwede man nga baklon, ina kung may kwarta ka. Action Firing Line. Action Artay Hupon checking in kag nagabi-abigid sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via on air kag subong man online presentation sa Action Radio Bacolod. Mga tagpalamati, mga suki naton nga nagamonitor na via online sa Facebook kag YouTube. Palihog, share and like sa aton sininga program. Action Firing Line. Sa mga nagamonitor via on air, good evening sa inyo. Sa bilog nga Region 6 nga nagamonitor, ilabi na gid sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Welcome to the show until 9 o'clock in the evening. Action Firing Line. Akson Artay Hupon checking in, mga ka-aksyon diri sa inyo palatuntunan. Now, antes kita magkanto sa bilang ka mga pambukasta nga mga informasyon kag balita. Unahon taning pagchekyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Damo nagasikmuro subong kay kainap porting tag-iti sang init pero subong nga hapon mayara iya sang mga pagtupa sang taliti diri sa bahin sa Metro Bacolod ay nano ini. Let's have Action Gani Republika gikan sa PDMP. Action Gan, mayong gabi. Mayong gabi, Action Art sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa aton tiyempo sining gabi. Miyerkules kita karon September 14, 2022. Southwest monsoon ang aton prevailing dominant weather system no naga-apekto di siya nakatungdan nga bahin sang central kag southern Luzon kag diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan. Ang bagyong Inday way na to no. Ari ang nagbulos ang sagwa pa sang aton PER tropical storm niya ang classification niya ang international name niya ni is Nanmadol daw Cambodian term niya ang Nanmadol mo Nanmadol Nanmadol international name niya na ang lokasyon niya nagaantad sa distansya 1945 kilometros ang kalayo niya sa extreme northern Luzon 22.8 degrees north 140.6 degrees east no makita naton sa graph sang Pag-asa daw makibyas lang ni siya sa anggol sa aton PER sa babaw may kabaskugon ini siya nga hangin 85 km per ora nagamadlos ini siya 105 km per ora kag nagagiho niya padulong sa direksyon na Aminhan na Sidlangan no ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran generally fair weather kay ti way gid man epekto ini ang bagyo nga Nanmadol no dason ti may pag-uum-guum lang ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan may naligwin in lamang ini nga pagulan o kon pag panaguop no la
upod na kita diri Mm. sa Western Visayas, Negros Occidental, no. Kag tugay ni southwest monsoon ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang iban nga bahin sang aton kapungsuran upod naman kita diri sa western seaboard sang Kabisayan nagapabilin ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nabagatan nakatungdan pakadto nabagatnan aton ni mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Way epekto ang bagyo Nan Madol sa aton nga sea surface diri no sa western Ay, salamat. Kabisayan. May takos ining aton wave height punto size at sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag sining gabi dugay-dugay. Alas 10:59 ang aton tao, 0.8 metro ang kadalumon, ang hunas magabalos karon kaagahon alas 4:37. 0.6 metro ang kanabahon kag alas 5:50 sining gabi. Way lang gidugay nagtunod siya haring adlaw magapakita ini siya alas 5:37 buwas sa aga. Nagahamboy kita 25 hasta 33 degrees Celsius o kung 37 hasta 91.4 degrees Fahrenheit. Okay. Amo ni lakat sa aton tiempo sini nga gabi. Pero kung mag-develop in man siya, although nga medyo kibyas, pero kung makasulod ni siya sa par, anong ngalan niya eh? After kay Inday, letter H na bala mo. Way ko makita. Letter table, H. Letter H, oh. Alphabetical na. Oho. H-I-J. Letter J, no? Hindre ang H, eh, no? Inday, dason letter J, no? Okay. Lantawon ta, naway ko makita sa table kung anong ngalan sang letter J ni nga bagyo. Okay. So, musta ang kwanta, ang Bulkan Kanlaon? Are, si Bulkan Kanlaon, in 24-hour observation naton, no? Naka-rehistro ini siya 14 kapag tayog, no? 14 volcanic quakes. May takos ini siya 196 toneladas nga asopre o kon flux ang sulfur dioxide. May 100 meters siya nga timbuok nga may ginbugas siya nga kasarangan nga white stream leading plume nagkulap ini sa direksyon na bagat na nasidlangan. Ang iyang ground deformation gamay nga pagubag, no? Ang iyang edifisyo slightly inflated sa iyang baga. Alert level 1 ta sa gyapon, low level unrest ginadumilian pa sa aton park superintendent ang 4 kilometer permanent radius nga PDC o permanent danger zone. Hindi pwede mapasudlan sa aton general public, sa aton stakeholders ka triggers, no? Kay bana ni siya nga may posibilidad nga ihalit ni siya gulpyada lang, no? Ang pagbugaya sang steam driven o kon phreatic eruption. Amo ni pabiso sang park superintendent naton kag DOST FIVOLS in collaboration sa aton command center. Earthquake daw ay kita diri na tayugan Negros Occidental kag Negros Oriental in 24-hour observation man action at amo ni tanan lakat sa aton monitoring alert and warning. Okay. At least bayad no? Sa pangkabilugan ang sitwasyon naton diri sa Bacolod and Negros. Ti bispira subong? Action gan? Siling ko bispira subong. Bispiras. Isang sweldo buwas. Hindi kami 15 boss. Hindi ka mo ya? Sa 20 pa kami 25. 25 Layo ka? pa yung amon. Layo pa yung amon. Bayo ka nanugid ka? Kay kung kaysa hindi ka manugid kung saan nung schedule eh. Ari na, ginsugid ko ang buglas nga kamaturan sa imo. Gani man. No bay, halo nga. Kay daw ka lain giduro sumong trangkaso bala mo. Gani, dugay-dugay makwan siya. Mainit, gulpi lang maulan. Pagka, naman yung batasan niya, halin sang nagligad ng binulan. Isolated rain showers, no? Sige So, muna no? Tanan-tanan, no? Sige. Action gan, salamat, Gid. Sige, welcome, ngayong gabi.
Si Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Action firing line. Bisan kibias na sa babaw to ang aton balantayan amo niho grabing tagiti kaina no ang humidity portigid. I mean ang kainiton ang kapaang sang temperatura kadelikado. No kun may ara ikaw sang ginabatyag abi nga halimbawa may maintenance ka no bangod sa imo sining alta presyon or sa imo high blood kabay pa nga hindi ka malipat no sigihon mo gid tumar kay do ka delikado gid sang aton sining nga tiempo sang aton sining panahon na Action firing line. kabudlay nga inang gulpiada lang nga basikon atakihon kabalabaw ka delikado sang aton sining tiempo kadamo pa nga nagasikmuro subong trangkaso ubo sipon amo gina ang mas labi nga naga-atake sang tiempo ni at the height sang COVID-19 ba Jutay lang tingki, basta ilan naton kalaban kagid mag-positive sa COVID-19. Action firing line. Correct? Sa tong tiyempo galain pamatyag mo, so sinali magpa-check ka, kapin pa kung may nag-abot sa imo da puluyan, gakilala or himata mo, kapin pa kung nagalin sa iban nga lugar, laban-laban gid 15 días kagid nga makwarantina o kung makwarantin. Action firing line. Maayon na lang subong kay at least naganhagan man ang cases ng COVID-19 pero ang threat or pamahog kay naunahan kita sang una sang nervyos bangod man kay labing una or first time kita nga naka-experience ni amo na kun nga ang tawo bisan ang mga ahinsya kag opisyales sa gobyerno nagasala-salaman no kung paano kag kung anong mga tikang dapat himuon in order to battle no paglutos sining COVID-19 pero ti sobra niya duha ka tuig ang halit niya sa aton no subong same gihapon no may ara gihapon sang pagpamahog Action firing line. kamo nang balantayan ta no kay karon nga paniempo siling ko gani kung may ginabatyag ka sa lawas mo kapin pangaluwas iya sa COVID-19 nga pamahog tiyo ang Negros Occidental according sa report may duha pa gani karapatay bangod sang dengue virus. Action firing line. Amo na halong kita no ang importante mabakod lang aton sining nga lawas amo na siling sa mga hard labor kag mga utod naton nga tinuig pila na ka dekada nga nangin pigado ang pagpangabuhi. Pero ang ila masaming ginhambal, bisan pigado lang ang pagpangabuhi kung wala lang masakit, mayad lang kondisyon sang lawas. Wala gid problema. Action firing line. Diba? Kung pigado ka, bisan way ka na dira sang kuluuton, na way ka na gid bala sang tinago nga gamiton mo, basta nga makahulag ka lang, makapangita ka sang ideya, makakwarta ganing mga remedyo general, ayan pa kung mapisan ka lang. Action firing line. Pero kung mag-igo sa imo ganing balatian, masakit at mo nang isa kadako nga problema, kung halos hindi ka timo kahulag, kay ting imo siningat tiempo para lang sa imo ginabatyag. No, amo na likawan tagid ang magmasakit. Action firing line. Alas 7:06 na Action Radio Philippine Standard Time kay inaginmuno ko sa inyo nga siling ko 102 kadlaw paganing nabilin. Pero ang balita nga ang mga balaklon na preparasyon nga pwede ta lutuon sa Noche Buena nagtaas iya. Ay grabe no, siling ko gani amuning 2022 bala kag pag abi-abi sang 2023 nga gina-expect naton nga tani mayad man ang pagselebrar ta, mangin Merry Christmas ta, pero kung amo pa lang ni nga ari pa lang sa first month of bear month, at ito nagapabatsyag na siya iya sang mga pagmahal sang presyo. Action firing line. Teng Noche Buena kung nga presyo ho, masami na nga ginagamit sang tao ti nagtaas, ti siling diri sang Department of Trade and Industry, DTI. Siling nga mas nami isini sa publiko, amat-amat na kamudira pang balaklon, pamakal na kamong daan, para nga at least hindi man bugat ngay na kunting bon mo sa palabuton niyang Disyembre na, inang talipos-puson na lang nga nagaylapit na bala, ang selebrasyon. Action firing line. Galing ti sir, no, ang pamangkot diri sa taga DTI,
Anong manabi pag abansi mo pamakal gani subong, kay daw alos hindi ka man gani ka pamakal sa imo pagkaon. Action firing line. Bla, okay ginaya sir ang advice nga temprano pang tao magbalaklon. Ang tao nga pigado kung may kwarta lang di temprano pa ni halos kumprahon yung kinanglanon sunod balaya. Ti galing ina dalamguhanon lang, ina mga handom lang. Amo nang iban nga pigado na naga paninguha pa magtaya-taya sa numero kay siling nga basi kundi binason kita kag makabulig-bulig sapin-sapin sa aton pagpangabuhi. Action firing line. Pero kung amo ning sitwasyon iya ti budlay gid, no, luyag mo man magbakal temprano, importante bisan way lang handa pero dayon ginay ang Pasko nga selebrasyon. Action firing line. Ano pa gid ang pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan na karon iyang nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovea. No, ang nami pagid gali, by the way, sa maka-aksyon ta aside from monitoring sa aton Facebook Live kag sa YouTube, nami pagid kun inyo malike kag ma-share ang aton program para damo pagid kita ang malabutan. Action firing line. Nami na kun i-share kag i-like ninyo para damo kita ang maserbisyuhan, damo ang maga-monitor sa aton. Kapin pagid kung may mga himata kamo kag paryente kabataan nga ato sa iban nga kapungsuran. No nga didto na bala nag-star bisan pang nagakatulog sila kay may mga areas iya nga subong kaagahon ti didto sa ila hindi isla ka monitor actually kay mapulaw gid siya langan mabugtaw gid pero at least mabalaan niya may notification somehow makamonitor siya bisan replay na lang no at least mabalaan niya mga nagakalanabo diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Action firing line. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ari ay, naunahon ko lang ni karon ang taga Bitaw kundi subong kita nyo nagdamo na subong ang mga modernized jeep no nga nagabiyahe diri sa Bacolod City. Hindi lang isa duha ka ruta kundi damo na nga mga ruta nga may available na nga modernized jeep nga nagabiyahe. Aring masadya karon kay ang mga driver sa mga modernized jeep kag ining mga driver naman sang traditional nga mga jeepney asos sila yang nagakinamog no kay siling sang mga traditional jeepney siling nga ginagawan kami pasahero. Action firing line. Bangon sining hindi pagintindihan ay paglalisay tiari ho ambot hindi pagid magkulang ng taga Bitaw no kapin pagid sa taga Bitaw da sir ang karon na gabi nalabayan ko baya dira sa Lupwes East nga area ho sus maluoy man basi may ara pa mo available nga striker bisan siguro I think mga amo ni oras so basi nagkanay-kanay na pero umalin kay ina mga alas 5 puwerteng traffic na kung ako si imo nga nagalabay ka halimbawa coming from east portion of Bacolod nga matraverse ka dira pakadto ka halimbawa diri sa Central Market or diri sa reclamation area hindi ka na maglabay ngita ka lang option kay hindi niya mapuslan ang traffic kay na. Action firing line. No, amo man sa iban nga mga lugar, damo actually nga mga areas, pero bilib ko yan dira sa may areas ang Lupisay na ho. Kay bisan gabi na siling gabi mga almost 6:30 kita nga naglabay da. May ara pa ya traffic enforcer nga bisan nagaandar pa ang traffic lights, ara ya naga-duty sa iya kang nag-command sa traffic gihapon saludo sa imo sir. Action firing line. Wala yung kampiyon nga wala yan nag-iisip sa ila sining nga trabaho anuman oras nga kinanglanon pa bla. Kay kabalo ka bisan may ara pa na sa traffic lights, may mga pasaway gid nga driver nga kung kaisa wala nagasunod mo, may ara nga mga awat sa gulpiada maliko, no hindi gani beating the red light, ti hindi pa ni subong uso di sa aton. Why pa na set up sa bilog nga Metro Bacolod ang plano bla ining iya sang DOTR man kag LTO nga mabutang iya sang CCTV do capturing siya nga CCTV nga kung may ara ikaw sang na-violate o traffic violation automatic ya ma-register padalaan ka na lang notice nga may violation ka. Action firing line. Ang contactless
nga pag-isyo sa nga mga traffic violations sa mga pasaway nga mga driver sa hindi pasahe kag pribado nga mga salakyan. Firing line. Tingaling way pa na maplastar mo pero sa ulihi amo ginaang dangatan niya kabay pa malabutan na ina. No kay importante actually ni nakita ta nga kunang tao ya basta wala gani ang alimpudwan kag alimpuros sang taga Bitaw, mga traffic enforcer for that matter, ang ginahimo nila gapang kalit gid ang iban gapaninguha gid nga makahingagaw, no? Tanan kita nagadali during rush hour. Galing kiti amo na bla, ang traffic hindi mo gid mabangbang. Firing line. Tekapin pagid sa sining super maskara pero basi kung magluligwa man subong kay actually ang nakita ko initially sa program sa maskara sang una aksonan di bala ang electric maskara nga naandan ta diri sa dalan lakson ginaho ngalin di sa may bangga ta di sa cruising sa dalan na Burgos Lacson gina-close na siya or hindi gani lapit to sa LTO may closure da sang dalan. Pero subong pag intindi ko do mga activities tuod ang dalan Lacson pero ang electric maskara dra na yung butang sa Mega World, no? Nga area kay lapad ako no. Perti. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action. Firing line. At least ang activities nagtunga plus pa nga ang panaad tibuksan ang mga booth dito pero ina sa middle nasang October, no? Amo na mga activities. Now, unaon ko in a short while si Major Junji Liba kay Ariho ini realidad ni nga kung hindi mo ni mahingagaw magkadwa sanay gani kang magdinumtanay ni mga driver amo gining dako nga problema mo. Action. Firing line. Nag-viral ang mga video nagapakita mga netizens nga post sini even on the social media o kon sa mainstream media. Iba nagkagat man sini mo inanggalalisay bla kay di pa panaugon mo yan nagsakay na sa modernized jeep ang isa ka pasahero sa tutuod lang kung ako maglantaw kuan kagidman conveniente gidman kamo komportable kagidman ko nagasakay sa sining modernized jeep kay tinakita mo gidman nga way labot nga kalapad sa iya aircon pa sa iya mo no kundi daw mayad ang sitwasyon galing kay Ariho ano niya nag-ilinaway ni ang mga drivers nga luyag sang mga salakyan o driver sa traditional nga jeep nga papanaugon niya nila ang mga nagasakay nga pasahero kundi hindi na husto ilinaway ka muna sa ulihi. Action. Firing line. Aber ilan tawon ta kunano ini kay siling ko ginatagad bla trabaho dugang ang taga Bitaw nga ginawa man lang gani ni Major Junji Liba nga plastar sini kang gina-determine lang gani kundi lang kinanglanon nga butangan mo sa mga traffic enforcers that include sa mga eskwelahan kag ang gina-expect pagin nga pagbukas sang full implementation sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Ti ano abi ini nga sitwasyon man. Online sa firing line. Pero ano diri ang disenyo anong plano diri sang taga Bacolod Traffic Authority Office aring datag pamuno. Let's have Sir and Major Junji Liba on the line. Major, may gabi live kasumong sa Action Firing Line si Action Art. Mayong gabi, Action Art. Mayong gabi mo sa inyo tananda sa Action Radio. Kaya mayong gabi sa mga tagpalamati sa supong gabi, Action Art. Salamat gid sa time siling ko gid ginhatagan ka obradugang sa mga naglalisay ning mga driver sa POJ kang modernized nga mga jeepney. Nano sir ang balita nang nasagap ko diri nga daw may ibutang ka nga daw magbantay ni sa mga terminal nila? Well, Action Art, no, sang pagsugod pa lang na siya sang mga modernized nga jeepney. Ato kita to sa pag-blessing. So, nasagap na balita nga mo na may mga pagpamakog nga daw ilagi dyan nakarangon. Pag inimota sang Monday, sang Sunday pa lang nag-prepare na kita. Ginbutangan na kita natin sang uniform na police PNP member nga mag-assign sa aton sa sa downtown area. So, happy to say na sang Monday, wala may natabo daw ka smooth. And then, suddenly, kahapon lang, sa hapon, na itong balita ang naglusot. Nga, actually, inang video sa mga nag-circulate Action Art, kahapon pa yung natabo sa hapon. So, nagligad pagali adlaw ni? Yes, kahapon. Kahapon, okay. Naglalisay. So, since nga ari may pulis kita dire sa downtown,
dito sila yung naglalisay sa ilamang terminal sa Alihis na mismo na pagpasaka dito sa metal. Ayos. Metal Alihis. Okay. So ano ang strategy ta subong after sa tong na diskubrihan ninyo nga insidente, nano subong ginhimo mo sir? Ayun sa mo yun no. Pagtawag sa aton bilang kahapon tayo may lima niya ara man ta sa guwa naga-field ko pag inspection sa mga tuda. So nagingagaw ko pa downtown nga kay katawag na ang tagiyas ning modernized nga jeepney dito sa downtown. Ara man siya so pag dadali ko dito timely ara man ang mga pila ka mga opisyal sa traditional nga jeep no ang including ila pa si presidente. Okay. So nag-istorya ta to kadali sa ila. Gin lang taw ta kung ano gid ang problema no. So it so happen nga dito man may gamay man nga paglalisay tungod sining pagparking nila no nga ang kumatungduman ta action art way back mga last month may ara kita nga ginimplement sa downtown git-adjust ang ilang terminal type or ginapagpundog lang sa jeep no ginalaw ta ng isa duha lang no. Okay. So ang natabo ining sa side isang Jollibee may duha na naga-parking nga lihis panaad no. So amo to no sa since nga tong modernized nga jeepney linya nila is also man alihis so dira man sila ma-drop sang pasahero at the same time magpasaka man pasahero sa dira man nga for part galing dili lang sila sa medyo atras na sa likod nagsugpon sila abi. Okay. So nga nag-react ang mga traditional nga jeep kay daw nagreklamo sila sa akon nga siling nila hindi gani kami ginalaw nga mag sobra duha kami sila nagsugpon so meaning nagdamo na. So mo to gin-explicaran ko man sila nga kasi hindi pa man sila pwede ma-deprive considering legit man sila nga salakyan kag sabihin man abi pwede i-drop nila ang pasahero nila kag magpasaka pasahero alangan man sa tuwa dalan so natural da man sila sa authorized naton na linya sang alihis nga dra man ang allowed nga loading and unloading. Correct. So galing nag-heighten lang ang ilang pagano kahapon sitwasyon nga nagreklamo. It's because dito naglain kay may ara nga mga sitwasyon ta kahapon nga ang puno na ang jeep sang traditional. So hana na nga malakas na tani galing pugulpe ini nagabot ang iyasang modernized. Nagsaylo. Nagsaylo, naglumpa. Nagsaylo. Ay Diyos. So siyempre no, masubo sa partner nila, siyempre nag-reactin man sila pero ang aton dito pag nananon sila, ginahambal lang ko sila sing kulit as lead the decision sa pasahero, it's their choice no. Ay lang nga gusto kung maging komportable sila although nga duha ka piso ang kamahal sa plite or duha ang diferensya yet kinanglan nila nga maging komportable so amo na naintindihan man sang tiya ka side and then gin-explain ko sila nga ini nga diri nga portion sang sa kilid sang Jollibee amo na da ang authorized nga loading and unloading sa alihis so since ining modernized is also alihis natural, da man sila naton sa kaon pasahero. So galing mo lang to, ginempasize ko lang sa ila. Okay. Sa adwin. Ining bago nga modernized nga jeep, kabalo tining loop ni sila type looping lang no. So meaning dito lang ning ilang pardahan sa Alihis and then sa downtown maagi lang ni sila. Malabay lang. So yes, malabay, madrop sa pasahero and then if ever na mayara pasahero ang gusto mong saka, pasakaon. So dito kita nagtiner mga pila ka oras, ginobserbahan ko. Then siguro damot nga makatinergin man lang ang ang modernized. Pinaka-damos 2 minutes. Kasi siyempre kung puno siya sa pasahero, there are 30 ka pasahero bilichi for example, manaog pa na sa pila. And then here comes masaka naman ang kwan. So may padya delay gawa. Pero it doesn't mean nga nagaparada sila for pasaka. Unlike ito sa traditional nga sa traditional. Bisan wala na may pasahero nga tambay, tawagon pagidulat pagida pasahero. So that's terminal or kuan na yan no type. So ina naman nila okay laman no. So yes, sir. Amo na at least na paintindi sila. Okay naman so far. So kini nang adlaw. So wala kita man kabati na nag-complain. So gitawagan ko man sa tag-isa ang lalo na ang mga tag-isang modernized kung mayara pagyapon nga pag may mga insidente wala naman. Okay. I see.
So ining nag-viral gali, bali isa lang ni karuta sa iban nga ruta sir daw ay man niya report ka nga nabaton nga daw may paglalisay no. Yes, ang gawa man lang subong ang nag-start ng Monday, amo man lang ang 24 ka bilog no, ang 20 amo na ang alihis nga line, alihis sa Central Market, ang 25 Okay. amo na nga alin sa bata nga line, amo na ginapanagyahan sa MGMB. Uy, no. So amo nang duha ka line. So ang diri so far sa ila sa bata, daw wala sila nagka-problema although nga daw dito sa part sa bata, primero may medyo nag-question sa ilang mga pick-up point lang, ilang allowable na mga loading and unloading. But then, na later na sakyan man sang aton nga mga ini bago nga modernized. While diri lang gid ang problema taton sa alihis, no, kay Okay. medyo daw dako mayara nga pag-resist. But then, okay naman nga. So far, subong din na ang hinay mo ta subong sa unal part sa Bitaw. Nag-concentrate, nagdugang kita pero sa kagmayara kita nga dedicated to nga ang aton supervisor. Dila ko pa mostly pa standby na mismo sa area sang ilang mo nga ginapunduhan. Pasayro. Yes. So aside sining duha subong way pa sang information nga nagdangat na sa Bitaw nga magadugang naman additional units and additional route abi kun ruta di sa Bacolod. Well, ang kahapon, no, Action Art, dito ko sa Bagol, so happen nga daw dito gali sa unhan, mayara na daw owner no isa mga owner sang company sang operator sang jeep na ang line naman na San Dionisio and Santa Fe amo na ang Choret Corporation. So di mga I think daw 30 so kahapon pa lang daw I think 15. So bako target nila ma-complete nila this month siguro nga after sila 30, then siguro may mga kulang tas lang nga gamay nga mga papilis, then they will operate na siguro by next month. While ang dili naman sa Mandalagan, mayara na kita na receive kagina nga invitation informing us nga to mayara naman sila blessing, so parang gusto nila mag-witness na to. So ara naman na siya do 30 man na siya kabilog nga line is Mandalagan Libertad. So actually Mandalagan Libertad na original ya, pero subong daw North, yung tawag nila North Mandalagan or North Terminal na blas ang place of origin niya. So amo na siya, mga target nila to operate is this coming Monday, kaya ang ilang blessing maybe Saturday to ang sa invitation. I see. So kung ang sumahon ta subong, since nga daw pwede pa man kabiyahe ang mga traditional jeepney and ang expected nga daw next year ni gid ipatuman ang tawag naton nga pagdula sini sa ila o kun ining modernization program. Bali pilaga ni sir ang inyo data sang total nga mga traditional jeepney nga nagabiyahe sa Bacolod subong? Ang sa subong Action Art, ang sa base sa akon nga data no, available ko lang nga data. Though arin sila originally daw gilagan sa 5,000, but now hindi naman sila gid no to 5,000. So arin sila subong sa more than 3,000. Okay. Sa out of the 3,000 more than ang mga daw na sulod na lang nga rehistrado subong siguro wala na gid mag-3,000 mga 2,500 or 2,600 no mo nang rehistrado. So meaning ang naga-traverse subong sa Bacolod ng mga traditional, may ara na sila iban dira nga mga expired nila nga mga franchises. Galing hindi taman sila mapa-stop gid kay considering na ginatagaan man na sila gani sa extension sa LTFRB mismo. Gani man. Until nga makumpleto ang ilang modernized nga mga jeepney. So, pero isa na sa siguro sang preparahan sang office mo kung mag-activate o kung magbiyahe na ni ining tanan nga mga nag-apply nga gin-approve nga base bala sining Setyembre, especially during maskara nga kadalagko nga ni sila. Sir mo kung magbiyahe ni sila tanan kag mga ruta ni siling ko possible yan kita manage bla? Ay? Na utod si sir na basi na dalasa sa modernized jeep iya signal balikan ta si Major John G. Liba. Action firing line. So balik kahapon atong nag-viral nga video kag at least na patch up no sir. Sorry ginautod ang linya naton siling ko isa gali kabalantayan sini although nag-iban tong 5,000 nga data mo naghimo na for example 3,500
Pero kung mag-activate kag magbiyahe na ni ang mga gin-approve nga bag-o nga modernized jeep, ang isa pagkabalantayan na starting October 1 kung nagahimugasa kang mag-umpisa ng kasadihan ni sa Bacolod, siling ko ba si ayawan kamo ka manage ng traffic sini? Ang daw mo gina, pero anyway, ginpreparahan ta naman na Sonar City, madouble ang number of jeepneys, no, nagdugang instead nga kung ang 3 no, kung ibuslan ta ni isang ining modernized nga jeep, more than half ang madula, no, considering na wala pa sang total implementation niya ma-fit out sila, so continue sila sa pag travel while amo na na instead nga mabuhin na dungagan to gito. Nga balantayan to, but sa mambalga lang guro, preparado naman kita with that, kaya nga may kung ang mascara is na normally may ara man tayo mga ma-apply nga mga rerouting, so ma-divide man sila gyapon na actioner sa ilang mga ruta. Yes, sir. And by the way, i-check ko sa imo kung nag-implement kita sang no left turn nga mga areas sa Bacolod. Kumusta subong ang inyo monitoring right after nga ginapatuman ini, sir? Okay man, no, Sunart, may mga gamay mga compliments, but then may arang mga reactions nga na ni Mag-o, no? Muna gani ako. So on our part, in-justify ko man lang. Actually, hindi na yan aton bagong implementation of Sunart. Tugay na siya, no? 2003 pa na ang aton nga City Ordinance 338. Okay, Which, okay. nakasipilit nila. There are 24 intersections around Bacolod nga may mga no left turn allowed. So isa lang na itong inipasay, ang Sagalo na observe ta. So man nga gin-applyan ta lang. So okay man ang epekto so far kung masiling ta nga sa observation. Damo man ang nag-complement in fact nga masiling ngati. Daw naka ginhawa-gawa o hindi man gid totally nga nagtaway, pero at least na minimize ang pag congest lalong-lalo na sa aton sa Galo lang. Gani lapit lang di sa amo, no, kasi una to may mga pagbirada ka ni citizens to kasi lang nalungin lambatan niya pating dalan hindi nakalusot sa piyak to, pero at least ang ulido na settlement to, no? Yes, kay isang primero, video ang pagbutang kay ang supposedly butang namon na mo to galing kay wala kami available pa nga signage. Pero mo na kung makita mo na subong may fabricate kami da nga signage, intended siya kay ang sa Lacson Galo, there are 3 sides or corner na amo nang no left turn, except lang ang inaling ka sa Lacson North ka traveling from north, gusto mo mag left turn to Galo to PLDT, amo lang na siya ang allowed. Except na all the rest no left turn allowed. Amo na siya. Kung nalin ka gali sa Lacson nga magliko ka sa Galo going dra sa GT Hotel, hindi pwede. Sa BNGP Hotel. Kung haling ka sa, ang allowed lang niya action artist from, kung haling ka sa north, travel ka sa Lacson, magliko ka pa PLDT, pwede. Maliko ka PLDT, pwede. Aha. Ang except sang tananda na dahil, hindi na dahil pwede ang left turn. Aha. Sige, at least klaro, kag tiini itoon implementation niya kag City Ordinance ang imbasihan mo, no? Yes, way man tapos may gin kuan bago nga mga city ordinance, no. Amo pa nang naton yun pang kay damo pa naman ta city ordinances nga dapat kulang lang sa pag-implement. So far subong sir, may additional kang team or units nga gin provide nga gin request sa taga City Hall, sa City Admin, City Administrator's Office, kag ano may mga gindugang gidman personnel? Bayara kita, no, ang pinsakon sa mga personnel is around 300, but ang deployable na siguro mga magamit ay mga 250. So kulang-kulang gid na Sonar. So ang ginimo ko, no, may nagtap na ko sa isa ka department sa aton sa dito sa NGC. Whether maka-provide sila at least bisan mga 50 person, no, so ay mo ang ko pa na boss request okay. For approval pa. Do may meeting kamo with Mayor Albi upod sa mga transport sector boss, invited ang imo office?
hindi ko nabalan na sunat kaya wala pa man ko nakabaton Baton. Okay. Basi sila ko si sa- Mayor man lang balahaw kag basi may mga concern sila nga daw hindi iaangot sa imo office guro nga work. Yes, probably. Kaya ba nga basta ang ilan na guro is for them to appeal na lang siguro na kay Mayor kung may plaster nila. Kaya di may mga raise pa sila nga problema nga especially so ining mga pag-establish ang ilang nga mga holding area like mga kwarto nila ng mga garahe ng punduhan nila. So siling ko amo na nga nagambal ko gani sila kung hindi na akon na wala ko authority to provide. Okay. Ako niya is enforcement, so whatever nga yung direction sa ako nga ihatag or directive na amo nang enforce ta. Pero with regard sa approval nga mag-provide sa inyo, it's up to kay Mayor kung dito di akong tagaan niya kamo with the scene or hindi man. Yes, sir. So good luck sa imo, no? At least daw ato nagligan nga daw ikaw ginakaransa daw subong to nagtulutawhay na sir, no? Kaloyan lang siya na ta. Gobra lang ta. No, yun na din ano taman na. Wala pa man pabayan. Gobra lang ta. No, gani man. Subong may nagtutaway naman, no. Sige. So anyway, just keep us posted. Kung may mga available ka dira kag may mga information nga kinahanglanon, pabalutan diri, then let us know so that nga ma-inform ta ang pumuluyo sa Bacolod. Yes, sige, action na ito. In due time, may mga announcement ko kay gusto ko man ma-air or may mga announcement dito, may mga pagbago bala. Sige, tapa na. Thank Sige. you, Gid. Salamat. Good night. Action firing line. Na-settle naman to No, kiti kabudlay tuod mo, kadamo kadaan sa pwede makarga sa modernized jeep. Amo to siya ang ginsakyan ta GM paglakat to sa Boracay. Amo to siya ang modernized. Pareho na di siya nagabiyahe subong. Ti magpungko katungulan ka tumangay ka mo, kaligwala mo pwede pangani may magtindog sto nga no may uloyatan man. Tigaling kung senior citizen ka lang ka magkabit-kabit iya karon sa tunga kundi dapat ang mga hubin-huben. Ti amo na nga nagapagot kang nagreklamo man ang mga taga-alhis no kay para sa ila kapin pagid kung ikaw driver nga gulpiada karon anay nga dali ka lang mapuno. Umagi yawer ang modernized jeep, nagpalanaog pagpasayro mo kung magsayro to, kundi lain giban tuod buot mo Action firing line. Tigaling nga muna bla, no? Ini sila may ginatagan naman sang authority, may mga permits naman, kag part sila sang program, kagin napatuman sa Department of Transportation, sang LTFRB, and now, tigin allow ni silang magbiyahe, amo na siya ang dapat man i-patch up, no? Ako naka-intindigid, sa tutuon lang na kuning epekto mo para sa mga traditional jeep nga ang paglantaw ko. Dako nga problema sa ulihi, no, kung waay na sila masyado masagap nga pasahero sa dalanon. Action firing line. Kapin pagidi mo kung maglimak bilog at tulumpok lang nga pasahero o sa traditional jeep may chance mo na nga hindi mo na mapasakay tanan kay tigutok na. Lain niya dira sa may traditional sa modernized jeep, Kati kadako iya, sampuy din niya makarga. Action firing line. Nilang tawon ta, no? Kabay pa in the coming days or by next week, kay may mga additional pagin nga mga ruta, kag try nato ni nga malabuot ang LTFRB kag ang diri sa Bacolod, no? Ang office diri sa committee nga nagauyat sa transportation, ano gid ang mga ruta sini? May ara bala bag-o nga mga ruta, sini mga modernized jeep nga naglain og ginbag-o kay take note may mga route plan inigligan nga gin-discuss kag gin-approve mo during the time ang nagauyat sang committee sa previous administration sa Committee on Transportation was Councilor Attorney Dindo Ramos. Action firing line. Basi maging available mo si former Councilor Attorney Dindo Ramos kay pag-insindi ko daw siya maganing target kay muon daw traffic czar sa Bacolod. Abi i-check na ni siya. Daw may mga bago ayan nga ruta magatuhaw di. Kaya pag-insindi ko daw ay naning madalagan do dulaon ni Rikta Bata mo. No, mga PUJ ang mga modernized nga jeepney nga mga nagabiyahe. Action firing line. Pero samtang yang nga way pa ni mapatuman ang 100% nga modernization program, maka-expect kita ngang dalanon sa gihapon puno ini hindi lamang sang traditional jeep or mga jeepney kundi pati na ang mga modernized jeep. So intindihan na ilang muda, no? Ang sa modernized jeep kali may mga sweldo na sila iya, no? May driver na, may konduktor pa. Action firing line.
Igaling mo lang na no? Kay air condition sa kung may madala ka isda, pwede makuno ka sa kaya. Unalin ka sa merkado, abi. Pwede lang guro ko magtulo. Action firing line. Kay hinali magtapik sa pulungkuan, manimaho, ay, amo gina, no? Pero at least, okay man ni siya, no? Para sa conveniente sa tao, kag sa ilas ni komportable nga nagasakay ka, no? Ang problema, o kung ang importante, kung paano mabuligan naman ang ma-displace nga mga driver sang traditional nga jeepney nga mawadaan sang palangabuyan. Question, di na yan ang ila sini mahimo padulungan. Action Hindi firing man line. pwede magadtos na sa kabukiran, mangali o kung magtanom kamuti para nga mayara sa uli sang ilang palangabuyan. Mabudlay, no? Kundri ka na naanad, dri ang imo palangabuyan, mawadaan ka, dulaon gulpiada, hindi kinaya mayad nga development, kapin pa, linimo sini sa ila, ang maapektuhan, idugang mo pa ang ila mga pamilya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing Ang line. balitang ito ay hatid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinaya kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako magulang ay Jimmy pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nakuya, ako maghulam. May pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
nga mga ayo sa ginubakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna. Kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singaw na pasensya. Kunyan, nabasa ko na ni. Si Manjo Arnijo, sir. Dugay na ko ikbati sa ngalan mo, sir. Manjo Arnijo, may kapidra. Armando Imulaga. Sharon Docto. Araman ka monitor. Kag Maric Suarez. Thank you, man. Ruji Busaing Tumayan. Araman si Christopher Tulintin. Alex Montesa, Hakuna Matata, kag Angelo Bendita. Nolfo Dormentes, may kapidra sa imo. Maria Lea Marabailes Banaglorioso. Sige. Standard David Butch Gakuma. Thank you, man. Elizabeth Gamala, monitor man si Dali Hilera. Carla Zamora Feliciano. Desiree Lamis. Rani Andrada. Sasa Notarion. Ronil David, Randy Piscadero, Arceli Sanso, Jobert Manzanares, Rodora Syuko, kag Randy Rattle, John Gila, sige, Marivic Rasculiba, Julius Eribal, kag Jemuel Noval, Renz Evangelista, kag Rosini Tabibi, Orville Bautista. Good evening sa inyo. Ang iban karon naman dugay-dugaya kay tinguan tagi ni mabasa tanan. Action Firing Line. Basta nga monitor kag naga-share kag naga-like, salamat gid sa inyo kaya mo nang pinaka-bestya. Naluwas nga nagapamati kamo, gina-share kag gina-like nyo ang aton sini nga program. Action Firing Line. Sa mga tag-iyas ang gasolinahan sa mga pump boy, halong kamo kay may nakita ko di nga balita nga actually Innova nga silver ang iya sini nga service, ambot ko nalipat man lang siya pero tikaduay na himuon. Mapatugong saya, may patugungan ng iya salakyan, diesel, kundi itugong mo to sa iya nga kuan gid mismo, sa salakyan niya, dason may extra sa nga container, sa likod nga kwaon niya iadaan, kag ibutang to sa aging papanaog, man siyang pobre nga pampboy, ang duha ka container, ti daw, pila na siya do, 25 liters ng isa ka container, daw mga duha ka container, no, dala niya. Ay, samtang nagatugong ang pampboy sa duha ka container, gipapanawag sa buli sa lakyan, nagsirit sa iya. Nagsirit siya, way man siya kabayan. Tiyang nabilin container, ang sulukton niya to nagsirit. Silver ko nga Innova. Tapos, hindi lang isa, ikaduhay na nga ginimo ni. Tibaw, aware ka mo da sa mga naginapatugungan. Amo na nga kita yung iban nga mga manugba nga pamboy, ginabantayan, gina mo, sige sir, pilain mo itugong, mo na, nakuha na yung daan, no kay budlay na kay basi kung ikadi pa blabaw. Pero sinina 1, 2, 3 sa iya, manawag kami sir, manawag kami subong sir, ginakadi, ginidiyahan niya, purting abilidad, no? Action Firing Line. Hindi kakita sa naiyaman, ang kaluluoy, siniti ba si Pampboy ito yung magpalamayad to sang opisyon niya? Kung ikaw man yung Pampboy, happy ka man, nabakon mo lang ipatugungan yung salakyan ng Innova. Dason may extra container pa sa likod. Kundi alangan mo lang kundi siyempre tugungan, nagatuwad-tuwad itong Pampboy sa container, Pag tamwa, isang ulo niya, ito na nagsirit ng Innova. Why niya bumalik? Kaya niya imon lang na ang duwa container da. Action Firing Line. Ay kita mo lang, grabing mga mudos, no? Bisan ano lang ang mga salisi, subong perti maknamo, cellphone, bisan ano lang, imubag. Amo na nga medyo halong kita kabataan naton, kapin pa ko nami mga cellphone. Ako yan nag-advise gid, no? Kay total ginasugat dulong nyo naman lang, hindi na pagpalaktalaktang kabataan yung nag-isanon kay kadamo gid subong mga makalamsang kamot. Action Firing Line. Gusto ni nila biktima ho na mga inusinting kabataan mo din kakita sa nakarong kuntayaan bata mo da bisan patalom lang kundi kulbaan na iya. Nami karon cellphone da kag kun may kulukwarta na nga ipakita-kita kundi tapos gid. Action Firing Amo ni Line. guro police visibility kinanglan tani. Labay ko pre Pontevedra to Dulid wala suga ati husto.
Gusto ni gali paring basti girhino kay si Rofi Libran nagapangayo bulig siling nga samon diyo waay supply sang kuryente. I-check na lang nabi karon dudugay sa Senegco kung anong natabo sa Senegco. Firing line. Isailuan ko si Sir Winnie Sancho, dugay-dugay si Axon Dale Salazar. May mga balita man si Axon Dale dira sa Bacolod City Hall ang mga update. By the way, buwas may program ko ang laom ko gani ako ma-attend sa press con ni Mayor Albi no kay may schedule buwas siya nga ang ginbutang sang kaina 10 o'clock. Pero lately ang balita nga nabaton ko diri kag information nga kuan naman kuno alas 9:30 tiya mo palang tanay mag paalam di paano ta ka-attend sila kay dapat on time nga daan da mo. Action firing line. May pagligwat no ti sige lang. Anyway, i-check ta lang na karon na kay Rejan Tan Villalon. Nyalin ko manapla pagkadto Victorias dira gid siya lapit sa may vulcanizing at Tubango Silinahan. Ang ano ni sir? Ang gintext ni Rejan Tan Villalon. Vulcanizing may ano na sir? Oh, sige. Bago kuno may ara pakadto Bacolod. Uy, gali may mga areas nga way kuno suga ho. Action firing line. Sige lang, i-check na karon na para sa benepisyo dara sa mga nagamonitor nga nasa kupan ti magsilingkasan Enrique iyan na no seko iya, no? Pontevedra dulid kay bago lang Senegco umpisa mo. Tiamot na no natabo na ba si may problema naman ba lang naga-supply sa inyo da? Action firing line. Alas 8:06 na. Ari sa iluwan ko lang kay kundi nagligad to remember nga ang tanan nga mga officials ng Sugar Regulatory Administration kundi nagkalawag tang to sila nagligad because of the issues sang Sugar Order number 4 ato bala ang plano nga pag-import sang kalamay, no? Ngati sang ulihin na diskubrihan nga daw may nagpadihot nga ginambal sa presidente hindi ko na iaway ni approval coming from me. Nga mo naman ti ang natabo sang ulihi ati nagkalakakas gito ang mga tanan nga nagapulong ko dira sa SRA. Action firing line. Kundi bag-o mga opisyal nga subong nagapangalagad nagligad pa kuno siling Rejan Tan Villalon amo pa lang siya sir nag-pop up ang imong chato. Boligad paglini. Anyway, ariyo ang balita. May ara sang ginpirmahan subong Sugar Order number 2 series of 2022-23, no? Or year 2023. Sugar Order number 2 naman ini, Executive Order number 18. Ang objective sini is to ensure adequate and stable supply of sugar for domestic consumption in order to stabilize prices at a level of reasonable, profitable to the producers and fair to consumers. Ti kundi nagligad to nagmando na ganing presidente kang iban to sobra 70 isa kagatos ang kada kilo ti nagbalik sa 70. Now, ang diri nga nabutang sa Section 3, Volume and Type of Sugar, maximum volume covered by this order shall not exceed, di magsubrabot ang balon sa 150,000 metric tons of refined sugar kag ari ang iya sini nga breakdown. 75,000 metric tons allocated to industrial users and 75,000 metric tons allocated to consumers. Damo na, no, galing kita siling ko dumay trauma, kita bla, although nga kita magagmay ng mga mga tao, mga ordinaryo nga mapumuloy, kasi hindi kita ka-intindi, basta isyo kalamay, no? Action firing line. Kagong kaisa, siling mo, ano na yung importation, pero ti kabalo ka, damo man kita, mga mangunguma, nga mga beneficiaryo balas ang agrarian reform program sa gobyerno iba nagtulutano man tubo, no? Pero ano blang implikasyon siniman kay nagligad to no may hangover pata sa kinuha na investigation to party sa sugar order ti subong ang ending gali may importation gihapon, no, nga mando pagi sa bag-o nga setup sang
Sugar Regulatory Administration. Online Safari Line. Pabulig ko na kay Sir Winnie Sanso, at least may idea ini siya. Kag nano ang ila paglantaw siniman. Sir Win, may gabi si imo. Yes, sir. Good evening. Nabinagid sa itong mga nagpulamati, no? Sa na-involved sa sugar industry. Sir, nanong paglantaw nyo ni kay nagligad to, although nga ti na-mention mas ang presidente nga bisan siya sila nga kung ma-importation ginman only 150 million or 150,000 metric tons tiari na formally may ara naging sa sugar order number 2. Pero ano paglantaw nyo suniman kay kabalo ka pagkabati mo kisya sa importation nagligad to do balbal sarado gito ang padihot sa tong sugar order number 4. Pero ariya do do katawhay ni kag na perma na ganis ang presidente ti sir mo? Well, in the first place, medyo masalimuot niya ang kuan mo ang sugar industry, no? Kasi kabalo naman kita sa nagligad to. Heads will roll. Damo gid nag-roll nga heads, no? Kaya man sila ya kuno ang gin pasibangdan na nagduso no, itong sugar order number 3, no? Siguro ang dapat unahon sa mga stakeholders sa sugar industry, labi na gid ang mga planters ang pumangkot. Who will benefit from this sugar importation, particularly sa ginatawag naton artificial shortage, no? Kaya hindi naton art manigar sa todo lang to be more candid about it. May ara man mga millers na traders mo, di ba? O Yes, may yes. ara man mga planters na traders. Aside from those who are full-time traders, paano mo na karon ma-reconcile? Producer ka, tapos traders ka man, millers ka, traders ka man. Kung kisa kung may ginatawag kita nga conflict of interest, no? Pero ang dapat dira tani nga unahon gid ya sang gobyerno pwede na mga holders pwede ko dagko man sa mga budiga na nagkaladakpan Okay. 100 metric tons pila ka 100 metric tons di na tong mga holders kaya ginatawag ng mga traders na nag-create sang artificial shortage. Yes. Dapat sampulan para mabalaan naton. Kaya man karon pareho sining mga soft drink companies. Mapati ka agad sa hindi, may soft drink companies, mga traders mo. Kasali sila isang panguntra sa importation, tapos traders man sila, no? At this point in time, siguro ang akong pagtanaw, hindi apektado ang mga producers. Okay. Kaya nga, kung apektado ni sila yan, mawangal na ni sila, basi manawag naman sila rally, no? Papabulig naman sila sa mga mamumugon, kaya kuno pigado ang industriya sang kalamay, isupar way man, Okay. ang kaluluoy ang consumers. Mga kaluluoy ang workers, consumers, labi na gid, no? Ang mention mo, ginabla, mga agrarian reform beneficiaries, paano na sila makasurvive? Kaya man, sa tuod-tuod lang ako kadugay na po sa labor sector, may mga utod kita nga mga agrarian reform beneficiaries, pero di gatindog na lang na nga agrarian reform beneficiaries, actually nabayback na nabayra na gani iban Di paano ta na karon makuan man, paano ta na maano, ang una gid siguro, kung mayara gid man, ginbago nga pirmahan nga sugar order, kinanglan may ginatawag kita nga proper regulation and monitoring. Kaya kung kaisa daw hindi mo mabalaan kung sinong importer, kung sinong holder, kung sino ang traders. Kasi I think it is high time na tungod nga ang SRA gin revamp na gid man, ilahimuan sa mga policies and other measures, no, that would advance, no, the welfare and interest of the sugar workers, including the planters. Yes. So ipa-explicar ko ni Dugang sa mga authorities, kapin pagid nga may mga Ilonggo man
nga na dira nagatrabaho para maplastar tani hustoy nga perspektibo maintindihan mo sa tao bla sir anong benepisyo tuod naton nga mga ordinary consumers. Kinanglan art no kay manti ang ginatawag bala nga mga nitty-gritty no kung sa English pa sang sugar industry kundi sa ang mga terminologies bala hindi mo makuan mo pero para sa common tao bala sakto nang ambal mo art kinanglan i-limanize no para maintindihan ta kay ang aton mo lang yan basta sufficient lang ya ang aton kuan nga supply sang kalamay and that the viability of the sugar industry including the economic welfare of the workers and the economic stability man sa mga planters daw hindi maging na siya masyado kabudlay siguro no pero kung intrahan na gani sa mga holders sa mga traders kaman ang sugar industry ang na-involved diri mga big time yung mga tao mo na hindi diya gagmay namanti ang kaluluoy niya mga agrarian reform beneficiaries na ginaano na gani nila gina-block nila black farming ang nila kaugalingon no para makasurvive man sila. I hope no that this sugar order recently issued would come out no to be beneficial no not only to the producer but more on the workers who are also consumers. Yes, namanti ang table sugar at mo na ginatanaw naton mo na adlaw-adlaw nga kinanglanon naton gani kinanglan tagaan bala siya sang ginatawag naton value bala no namanti ang sugar is a commodity mo nga essential no hindi ni siya siling pareho sa mga pork bellies nga ikuan mo i-trade mo sa market mo na kuan niya in sugar is a product that should be guarded and regulated by the government for the good of the consumers and the stakeholders of the sugar industry. Yes, sundo na mo ni Sir, kag tingwa na mo nga makapangita dugang diri nga mga resource person, especially to those who are working with the SRA para nga ma-explicar sang maayo sa layman's nga explanation maintindihan sa tao. Anyway, maki-update lang ko ay do nag-meeting makamulas time bala sa RTWPB do na alimunaw na anong update na sang mga compliances nga ginamonitor sang dole sa implementation sang sweldo man. Ay, nawagtang Sir Winnie, alas 8:17 na. Action firing line. Josephine Silisti Taiko, Bilog La Carlota, wala man gasiga. O Merly Gonzaga, siling nga maing gabi. La Carlota, pag idyadala, ay nano, ini nga daw naglapad na gining abi ko kay inadri lang somewhere in bago. Sir, sorry ginautod kita. Siling ko do nag-meeting makamulas time sa RTWPB. May mga update kita sir in terms sa monitoring sang dole kag reporting kung kumusta ang compliance sa implementation sang wage order number nga bag-o. Well, amo na gani art no kay ang budlay bala ang Zoom no. So sa 29 gani nga mga meeting mas maayo pag uro mapailuilo nagid kuno kay hindi mo makuan Pero anyway, ang mga update, I think there were additional exemption, no? Naging pirmahan. And then, ang crucial subong is the implementation of the Pacquiao rate. Kaman kung ano ang saka sa sweldo, may existing practice na ang Regional Wage Board na amo ang gina-apply man sa Pacquiao rate, no? Subong, ang application, I think, is 30%. Okay. No, of yung minimum wage kaman ti dako ang aton masaka mo. Ugaling kiti nag-atubla nag-appeal bla ang management. Tapos labot sila sa NWPC. Pero wala man sang substantial nga rason no ang NWPC na reduce to. O kung panubuan niya ang Pacquiao rate kay nga panubuan mo na iya karon kundi ang guaya na diminution of benefits tapos na iya ang Regional Wage Board ang may go diray no. So we will stick I think to the existing practice na kung 30% man gina sa ang i-apply, dapat i-apply ang 30% by way of a resolution no. Base kung ma-dispone na siya art sa daso namon nga meeting sa Regional Wage Board sa I think sa 29 no.
September 29. Sige. So, ma-update lang kami sa imo after sa meeting nyo. Salamat, kid Sir Winnie, for the time ginatag karon ng gabi. Thank you. Good evening. Action firing line. Ayos alas 8:19 na. Now, pagbalik ta karon, a report ni Action Dale, kag ayoon ko si Action Eden subong sa patrol, ihada, no? Ato balang PWD ito nga nakwaan, timakon mo ya. Galing ki doon obserbahan to siya kuno sa interdiction team nga do makaduludang hulag niya kay hindi man siya magpaskan sa mga bitbit niya. Oy, may pinutos gali to sulod pero hindi siya mag-ako nga iya kuno items. Aber, pagbalik ta karon, yung mga detalye sini tutukan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sample Plus. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-titikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati, tungod
Nagtuod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Inganak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo to. Sige. Tumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection. Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line, alas 8:30 na. Ikantuan ko lang bisan jutay gilang nga update no kag ato lang pagkatikma kaina sa isa ka persona nga nagtabok nagsakay sa roll of vessel. Ay tinakwaan siya sa illegal drugs pero ang claim niya hindi kuno iya. Galing sa primero pa lang doon nagaduda ng mga authorities kasi nila na tabo. Ano hindi siya mag-agi sa scanner? Anong latest sa man? Ano dugay na nga monitoring? Ano may ngalan giman siya sa list sang watch list sa aton PDEA or pulis how? Aber i-check naton abi ang ining report let's have Action Eden abuso sa patrol. Action Eden anong latest sa to? Action art was nga adlaw pasakaan sang kaso. Ining nadagpan kanina sa may bread report nga si Marshall De Los Santos sang RA 9165 Section 5 kundi namo ning transporting sang illegal drugs action art kay kun madumduman mo sinigid lang nga hapon nadakpan ining o kun na intercept ining si De Los Santos sa diri sa bahin sang Bread Cororo Terminal bala. Sang ato lang insudlan bala pagkadto mo sa Boracay. Nante dito ayon action art kay di ba may scanner na da kasi may frisking pagid ang gwardiya sa mga nagasulod. Okay. Kaina amo to action art suno sa kay PDEA agent Dalisay sa aton pag-interview sa iya nagpamalibad ining si De Los Santos nga magpa-frisk ka magpakapkap bala kag magpa-ibutang yang bag niya sa scanner. Kag hambal ni Dalisay do sa amo palang tudaan nga actions niya kag do aligaga na siya kuno dito aligaga ha? Oo. Ano na gani si Longgo man? Tido hindi siya mga kuan siguro. Hindi siya mapamtang guro Nan, amo na action art kiti amo tong rason nga ginpapahigad siya kag gintawag sang taga PDEA nga ara da seaport dira sa seaport na assign kag tawag ang K9 dog bala. Kag ginpasimhutan ang iya sini nga bag. Okay. Kabalo ka naman action article 90 train gina sila ya. Pag simhot kuno sang ido sa bag ni De Los Santos. Ang ido wala na naghalin, nagpungko na lang. Ay, tamaran Ay, Glenn, which is an indication action art nga may illegal substance sa ammonia. Amo na gali kung may kwan amo na sabi ko kung pagsingot niya nga positive
Nga daw may na simutan siya matagol, hindi gali mapungko siya gali, ha? Mapungko na action art. Pakita mo na sa aton na video, ipa-play ko lang liog sa IT tada. Ipasa ko ng video nga ginpapalapit sang Coast Guard ang ila sing nga K9 kag nagpungko ang action art nagpungkong indication nga wala may illegal substance. The reason why nga agin hambalan siya nga pagwa hawa-hawaon ang iya sini nga mga gamit. Dito action art na kit-an ining futsak medyas bla na wala sang pares kag nakapulupot kay may unod gali sang tag 3 ka tag 50 grams. Grabe ba? Sang suspected shabu. Aha. Te ang hambal ni Dalisay action art actually wala pa sila sang background gid. Though hindi gid bala hungod yung action art nga hindi ni siya under surveillance o kung ano nga sitwasyon. Natabuan lang gid nga maid-id ang pagbantay sang otoridad dira sa port. Rason nga nadakpan ini siya. Pero kadabo naman sa mga tips nila nga nabaton nga amo naman ang mode of transportation sang mga illegal drug courier. Paagi naman sa mga sa mga port na bala action art kag kung hindi kabataan ang ginagamit. Mga sila mga PWD. Kay ano ni siya action art mo may ID gini siya gani sang persons with disability bala. Oo, kay karon deprived na PDL ang buhay na. Gani person with disability gali sorry. Kay ti kumbaga ang hambal ni PDEA agent Dalisay ang sympathy bala sang tawo para sa sang check sa do lesser bala kasi hindi sila kuno masapakan tungod nga amo na PWD sila may masakit sila o kung tigulang sila o kung bata sila. That's why nga amo naman ang ginagamit kuno action art nga modus. Amo nang ilang amo nang hambal ni PDEA agent Dalisay ti hambal niya wala gid yan nakalusot sa ila sining pagrikisa man sa iya kay pasulod na siya tani sa port. Nagawad na siya sang ticket. Te ang ginistorya taman action art ining si De Los Santos nga taga La Paz Iloilo ni siya 49 years old action art kag kagapon lang gid kuno nagkadto di siya sa may barangay Tangob para magbisita sang iya nga himata kagapon gid lang kay dupay lang nga dala action art isa lang man ka handbag may unod lang tubig nga mga toothbrush may biscuit wala to gani ano lang to isa kabayo kag amo to nakita sa bag niya may lighter may improvised tutor kag may mga empty sachet pa sang may traces ang suspected shabu. Ang hambal niya yung action art halin sa Tangob kagina before siya tani nagpa-port iyaya alegasyon niya sang nadakpan nagkadto di siya sa may Banago kay nagbisita siya sa iya nga friend hambal niya. Wala niya lang ginngalanan kung sino man nga friend action art. Okay. Pagkatapos niya bisita, before tani magpa-port mga before 2 o'clock sini nga hapon, naghapit dire siya sa may grocery store, di bala sa may Barangay 2, dire sa may Santo Niño Stop the Pet. Nagbakal siya tubig kag juice. Sa iya. Pagwa ni action art, may nagpalapit sa iyang lalaki. Nga suno siya brusko, naghambal pa siya gani. Do pulis ko no. Kay sa pangtindog ko no sa panglawason do pulis hambal ko ba si action art daan magtindog sturdy kag bukod doon panglawas so si bangdan ni sa pulis mo. Tiyan mo to hambal. Hindi kuya brusko. Ano gala? Bruskod. Kita mo naging ang tiyan ko nito. Bula din naging ko. Ano brusko ka pa mo iya? Hindi dala na yung subong action art. Pero tiyan mo. Ang tiyan? Ha? Ang tiyan dalagan nila sa pagka-brusko? Dala na iya sa criteria subong. Kung na po ang mga lawas ni GM ni mga brusko ni? Ay hindi na iya kay hindi hagabol. Hagabol. Lapit na lang na sa magbrusko kay tigalaga. Magsasay mo.
Tingala ko nga mahilig sa brutsa, mahilig sa kwa kay brusko galing lawas ni GM. Hagabol. Amat-amat, hagabol action art. Wow. Nine. Jay, hagabol ko na, Jay. Ay, kalain. Te, Pero tiyan mo to action art, nagpalapit ng lalaki na sa iya. Dason? Nagpamangkot, kinukong taga diin siya. Sabat niya man lang taga Iloilo. Ajus. Tapos, ipamangkot sa liwat ko, saan o siya kung mapuli. Pero hindi niya nakilala, ha? Nagpalapit ng siya, hambal niya, subong ko nung adlaw. Siya, actually, pakadto na siya ko sa port. Mo to. Ginhambalan siya ko nung, nang may ipadala ko di sa imo, taguon mo gid mayo, ha? Ajus. Sa iya man action art, ginbato niya man, kag ginsulod niya sa iya bulsa. Ajus, Kaya makote baw, hindi mo kilala, sir, ginsulod mo dahil sa imo bulsa, tapos wala mo na ginusisa. Hambal ko. Hambal niya, wala na siya kuno tsansa mag-usisa action art, kaya may upod pagid to ang lalaki nga nagdul. Sa isang isa ka lalaki nga nagdulong pagid sa iya, hasta dito sa port. Aling diri sa mga barangay dos, nagsakay sila tricycle. Brusko, tricycle ang insakyan. At hindi ang naghatag sa action art niya nagpabilin. May lain pagid nga lalaki nga nagupod okay, lain pagid ya. Sige. Kaya may lain nga lalaki nagupod siya sa port. Paglambot to tinakagawad na siya ticket. Ara na sa may scanner. Naghambal na nga, hindi na siya hambal to ni PDEA Agent Danisa, hindi na siya magpaskat. Kaya mo to separate siya. Pagbalikid yung action art, nadula na to kunong lalaki nga nagtoy-toy siya pakadto sa port. Ajus. Kahit amo to kunong yatani, itudlo, yan mo kay base kilala yato, no? Pero wala gid sa kunong action art ni Haini, oy ni igham to sang lalaki to, wala yan nabatian, wala sa kabalo sang pangalan, pero upod sila pakadto to sa port. Oy. Siya yung action art ang ginhold, kag nakuhaan sang illegal drugs. Pero suno sa iya, kadugay naman din siya sa nagabiyahe-biyahe man, pero first time niya may nagpadala sa iya. Kaya ginpromisahan siya nga paglambot dito sa port, may mapalapit lang sa iya action art, kag in exchange sa favor nga himo niya diri sa amo nga lalaki nga hindi ako kilala, tagaan siya sang kwarta. Pero wala sa kuno kabalo kung pilang ihatag. Amo nang hambal niya, Okay. Oo, pero hambal action art ni PDEA Agent Dalisay, dugay na nga mga istorya. Nga mga amo na nga mga palakad sang mga courier action art. Pero tigin pa mangko taman gani ang mga halin sa ang taga-port dito. Ang sa mga scanner nagali action art usually black and white lang man mo ang gagwa sa ila. Kung may something makahinala mga individual or kumbaga maka-halt sila, makapapundo sila sa pasahero. Kung, for example, empty, example, may bilog, tapos empty or hollow sa sulod, action art, pwede na nila mapamangkot kag pabuksan. Galing kay hambal to ni PDEA Agent Dalisay, nagpamalibad siya na magpa-scanner kag magpa-kapkap, which is hindi man pwede, kay protocol, dira sa may port magsulod ka, kaya di ba pagsulod mo to gani, pagpaburakay, tagin kap-kap ka to? Oo, tabunan ko gani. Ang ano? Bagkuya, mas madula ang balon ko. Ginpaskan ko yung tanan Abi ko kung... Sakay pa ko tani, sige nalabayan gani ka scanner sila sa gwardya, hindi ka na yan maglabay, hindi kayo mo yan sa main, no? Ay, client. Aray, pamati, ang action art ka dalawa. Sige, be. Ang kabayan sa pagpahayag ni PDEA Agent Dalisay. Sir? Nadula, Sir Dalisay, yaw? O balikan na siya din ang muso grabe man no. Ti kung nabiktima man siya, ti lesson learn na. Basta hindi mo nakilala, hindi ka ganyan magatag iya kumpiyansa. Action firing line! Kabaylo sang kwarta nga nag-aamar ka man makamani ka, pero tilantawa na. No? Kaya tinadakpan ka sang otoridad kung di kalamay mo gidi. Alang nga nakaroon nga sinitudlo mo to kay kung naglakat na to'y agali ang nagpatigayon sa imo. Kung tuod nga mo gimana. Pero makon mo,
dako nga value mo sang shabu ang na-recover. Action firing line. Ang importante guro nga amo ni siya ka tight o kun hugot permi action Eden. Reaction Arto, ang kabayan sa pagpahayag ni PDEA agent Dalisa. Doon nagkakwan, ang ido lang bation. Sige na lang, karon na lang guro na action Eden. Sige, Action Arta, kay do medyo hinahinay ang signal. Ang ido paganing gasulod. Ay, Klein, kasi apektado sa sang ulan kay nagtulot-talit nagtitubong mo. Ang importante nga karon na kuan na. Ang importante nga atubangon yan eh. Correct, Action Arta. Under investigation, pakanto siya. Kaya baloon sang PDEA, ang connection man to on the other side naman, sa isla sang Panay, dire man Action Arta. Kaya hapos lang man sa ilang magtabok-tabok, diri sa Bacolod, kag dito man sa isla sang Panay. Balita din sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una, sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radyo. Action firing line. Kudos sa interdiction na team dira sa may Bridco Port, at least na intercept ining persona nga may ara nakuha ng illegal substance sa iya sining nga bag depende na niya depende niya sa subject sa pagpangapin sa iya kagalingon based sa mga palayag naman nga mga rason. Mapatihan ni nasang korte o kung hindi. Now, sa iluan ko very quickly na lang si Action Dale Salazar para hindi nilang kumaipit. Kaya may balita to kay Action Dale ho kay ang proposed budget mula sa Bacolod sa 2023 magkapabilin sa 3.2 billion pesos. Take note nga by next year, ang matabo sini may iban mo sa national allocation naton bala. NTA o national tax allocation kag ti dako-dako ini because kasang year 2020 sa nag-igo ang pandemic, why gid masyado kakolekta ang gobyerno. Action firing line. Ti ang epekto sinagali nga kon sa sina nga year ina ang imo collection within 3 years na maepekto nga may ang imo batunon magagamay. Now plus pagid ang balita man ni Action Dale sa sangguniang panlunsod naghatag sang authority to sign kay Mayor Albi para sa consultancy agreement ni Attorney Valerie Ann Juliero. Action Dale, may gabi, please come in. Yes, Action Arta, gin-confirm ni Bacolod Councilor Judo de Saison na ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation na wala sa pagtaas kag wala man sa paglubo Action Art sa pondo or proposed budget sa syudad sa 2023. Kung madumduman, subong nga 2022, hara kita sa 3.2 billion pesos ang pondo nga ginag-utilize sa karon sang local government unit. Pero Action Art, wala pa ni mapasulod sa first reading ang proposal since according kay Councilor Saison, gina-finalize pa karon ang proposal kay by October 15, 2022 amo na siya ang deadline sa pag-submit for first reading and dapat ma-approve sa third and final reading ang annual budget before the year ends. So according kay Councilor Saison, Action Art supposedly mataas kuntani ang budget sang syudad o galing ang National Tax Allotment o kon NTA o kon ang IRA share amo siyang previously term nga ginausar Action Art sa 2023 nubo ang makuha sa syudad sa Bacolod do last kita 300 million pesos kay kung basihan nato ng explanation ni Councilor Saison 3 years before amo na siya dira Action Art basihan kung ano ang tax collection sa Pilipinas sa year 2020 amo na siya ang basihan mula for 2023. So according to Yati, amo nga time nag-start ang COVID-19 pandemic kag damo gid na apektuhan kag laki sa diri ang collection sang buwis sa national nga level. Pero according kay Councilor Saison, may pila ka mga adjustments nga ipatuman ang administration like ang mga priority programs may pila ka mga painan bala sang pondo baseman sa plano sang Benitez administration. So amo ni karon ang ginakulat na mapasulod sa first reading kag makapatigayon sang series of budget hearings ang komitiba ni Councilor Jude Tadeo Saison. Aring tigoga ni Councilor Saison.
hopefully matapos na tanan before October 15, mapasulod na sa sanggunian para ma-deliberate. Ang sanggunian na may hasta December 31 para mag-approve sa annual budget. Oo, pero ang mga department heads, sila din mismo naghalin ang proposal. Well, kadumdum ka mo nga daw anong tawag ka diyan? Strategic planning. Nag-strategic planning si Boss Albi, si Mayor Albi upot sa ila. During that strategic planning, they were made. This is the first time, pila na ko katuig di sa sanggunian. They were made to defend their budget. Padipinsa sila, scrutinize sila isa-isa sang mayor kung ano priority, kung ano ang target sang ila departments. So hopefully ang bagutan ng annual budget medyo responsive ni siya siguro. Responsive ni siya sa needs ng atong tumuluyo. So are we expecting this is much higher compared this year? Compared this year, ang next year's budget is almost the same. Okay. Kaya nag-reduce man ta sa ang NTA ta or ang aton IRA nagnubo by 300 million. So we have to make adjustments. So ang aton nga pagahimuon, instead nga tani kunway lang ta nagnubo, may plus 300 naman ta tani for next year. Pero ang himuon is the same na lang. Ni Bacolod, Councilor Jude Tadeo sa Saison, no? So 3.2 billion, no? Makasunod sa first reading. Dira pa na natin action may baluan kung sa 3.2 billion ano nga mga departments o kung offices ang makabaton sang dako nga pondo para sa tuig 2023. Sa regular session kinasang hapon na ginatagan sa authority to sign sa Bacolod SP si Mayor Abby Benitez nga permahana ang consultancy agreement sa tunga sa Bacolod LGU kaupod kay Attorney Valerie Ann H. Coliero bilang consultant for health insurance and healthcare. Kung madumduman mga action art, 4 ka pangalan nga connected sa provincial government ang ginapangabay ni Mayor Benitez nga may consultants pro bono o kung diri sang asweldo alin sa Syudad Action Art. Pero kaina, ang ginaprubahan gid lamang authority to sign ang consultancy agreement ni Attorney Coliero. Ang explanation ni Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Laws and Ordinances, kahapon nag-conduct sila sang consultation kaupod ang mga executives sang syudad. Kagti dito na baluan tining tatlo, masang Attorney Rifando Diaz, Dr. Mary Ann Maestral, kag Miss Lucille Helvolea, mga appointed officials sang probinsya rason nga ang suggestion diri is magahimo sang separado nga memorandum of agreement o kon MOA ang Bacolod City para sining tatlo pagida kadugang nga mga consultants. So, pamatian naton si Councilor Al Victor Espino. Mr. Chair, yesterday afternoon we held a consultation with this representation held a consultation with the executive, Mr. Chair, and all but one, Mr. Chair, of the 4 names that appear for the proposed consultancy agreements are appointed employees of the province of Negros Occidental. It was deemed that we come up with another proposal, Mr. Chair, signing of a memorandum of understanding which will give more freedom and historic value with regards to the cooperation between the 2 distinct LGUs, the city of Bacolod and the province of Negros Occidental, and for the record, which has never happened in the history of the province, Mr. Chair, for the longest time. So, Mr. Chair, may I move for the passage of a resolution authorizing the mayor to sign only for Attorney Valerie Ann H. Coliero as consultant for health insurance and healthcare, Mr. Chair. So, second. Action art na batian ang portion kay inas sang session sa Bacolod SP wala naman sang pagpamato kon opinion halin sa pila ka mga membros sang City Council. Ay di ko madumduman mo yang una tinga palayag ni Mayor Abby Benitez wala man niya sang may matapakan nga function in kaso gid man nga kuwaon sang Bacolod LGU ining 4 ka mga individual bilang mga consultant sa kagti makabiglang advisor in kaso nga may mga ideya dira kag makabulig man sa pagpangalagad nila or panggoberno sa idalom sang Benitez administration. Mga update, kabalitag-ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action
firing line. Salamat Ginang Sunday Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Alas 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa
atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa PN nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupon ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sad. Action Firing Line. Why nagikot tiyempo ho may gabi lang kay Ramon Joy Gilaran, Ida Ramos, Araman check attendance si Ruby Argenti de la Luna, Lovic kag Ruby kunwa sa barangay 30, Bong Villaflor kag Himiba o Jimiva, Mirasol, Mark Deticio Binyas, Ricky Makiling Lacson, gamuni lang siya kuno sa Abada Sky. Salamat sa inyo Bro Cano Oreta kag Lovilia Parinio. Thank you man for listening. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinobia, kaupod na karon na gabi si Aksyon Oliver Pason kag Aksyon JM Baikin. Bakapan si Aksyon An Defensor Lisay. Ako naman Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.